Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Resort sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod, ginamonitor matapos gimapanaugan sang cease and desist order sang alkalde. Mga nagatinir sa quarantine facility, nagreklamo bangod may nagapanglingling. Office of the Provincial Agriculturist, ginpangayuan patag kung nga wala babayaran ng isa ka caterer sa malapit na sa 1 milyon ka peso sa sulod sa 3 ka tuig. Sa Himaylan City, ginapatian katapos ang NPA patay sa encounter. Kag sa Good Vibes sa Bago City, paggamit sa single-use plastic, hindi na pagpasugtan, sumugod Hunyo 24. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra na sa 821,000 ang tigayon nga nakaparehistro para sa National ID sa Negros Occidental as of May 21. Inisandig sa datos ang Philippine Statistics Authority. Suno kay Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Specialist ng Negros Occidental, sang ginsugdan ini priority sa National ID System ang poorest of the poor, kag ini sila ang mga halos wala sang ID. 800,000 ang target sang Negros Occidental nga makaparehistro sang ginpatigayon sang 2020 ang house-to-house pre-registration. Masobra na sa target ang tigayon nga nakaparehistro kag sa karon yara na sa Part 2 o kunang pagkuha sang biometrics. 3 million ang populasyon sang probinsya suno kay Gonzales. Kaina sang aga, mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal ang nagparehistro sa Social Hall sang Capitol kasunod sang pagpatigayon sang institutional registration sang PSA. Nagapaday ng registration sa mga malls kag sa mga LGU. Ginahulat pa ang abiso para sa 0 to 14 years old. Ilabi na nga nagaliwat pa ang ilang mga fingerprints. As of May 21, nadaputan na nato ng 821,000, so more than 100% na kita sa atong target. But still, since nga ang objective sa ato national ID is 100% Filipinos, continue gyapon ang atong registration. So step 2 is the mga biometrics. Ang step 2 amo na ni siya ang gathering of biometrics na nga wherein nga hindi pwedeng hindi kakadto sa center ang aton mga registrants. Kaya tungkol nga si ila gin mga fingerprint, ila iris kan dapat ang ma-appear sa ID nila. Sa number 9, Bacolod City Police Office nagpatigayon sang random drug testing sa mga kapulisan. 78 ka mga pulis sa Bacolod nagpaidalom sa drug test sa Martes bilang kabahin sa internal cleansing sa PNP. Ang mga pulis nagpaidalom sa drug test ang gikan sa nagkaninaing nga mga unit kag mga police stations. Ginahulat pa sa karon sa BCPO ang resulta sa sining nga mga drug test. Naglabot na sa 641 ka mga pulis sa BCPO ang ipaidalom sa drug test subong nga tuig. Kag suno sa kay BCPO Director Colonel Manuel Placido, sa 641 nga ipaidalom sa drug test subong nga tuig, wala pa sang pulis sa BCPO nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sa number 8, ginaalagar miyembro sang NPA patay sa engkwentro sa Himaylan City. Patay ng isa ka ginaalagar miyembro sa New People's Army sang mag-engkwentrohan ay kahapon ang rebelde nga grupo batok sa tropa sang 94th Infantry Battalion sa bahin sang Sitio Bugo, Barangay Buena Vista sa syudad sang Himaylan. Salig sa report sang Army, ang tropa sang 94th IB ang nagapatigayon lang sang combat operation may angot sa report sang presensya sang mga rebelde sa lugar. Didto na nagluntad ang pagbayluhan na isang lupok sa magkasumpong nga grupo nga naglawig sang napulo ka minutos. Na-recover ang lawas sang napatay nga NPA sa encounter site pati na ang isa ka M16 rifle, duha ka caliber .357 pistol kag iban pa nga kagamitan. Wala naman sang may nasamaran sa bahin sang Army.
Sa number 7, sa Sipalay City, duwa patay sa ampilason. Sang ginpanglabo sa isa ka lalaki ang iyang mga kaingod, kag ginpangsulod ng ilang mga balay. Patay ang 36 anyos nga si Percy Lugay, kag 34 anyos nga si Robert Gabunada. Samtang pilason naman ang amay ni Gabunada nga si Rudy, matapos sila panglabuon kag bunon sang ilang nga kaingod sa barangay Nabulaw sa syudad sang Sipalay sang Martes. Sa investigasyon sang pulis, unang nga ginsulong sang sospek nga si Douglas Gaboya, si Lugay, nga nagatanaw lang sa telebisyon sa sulod sang balay sang ginlabo siya ni Gaboya. Sunod naman niya ginsulong sang sospek ang balay sang mag-amay nga Gabunada. Iya ginbuno ang anak nga si Robert sa dughan kag ginbuno kag labo naman ang amay nga si Rudy. Dead on arrival sa ospital si Lugay kag Robert, samtang panayon pa nga ginabulong sa ospital si Rudy. Nagpalagyo pang sospek pero siya ang naaresto man sa hinubaan. Suno kay Police Major James Latayon, hepe sang Sipalay PNP, ila pa ginahibalo kung ano ang motibo ni Gabuya sa pagpanglabo bangod sa wala man sila sa may pag-inaway sa mga biktima base sa ilang pagpangusisa. Kaso nga frustrated murder kag 2 counts of murder ang ipasaka batok sa sospek. Sa number 6, pasado na sa ikaduha nga reading ang hagna nga nagapatukod sa Bacolod City General Hospital. Ang House Bill 6731 ang isa ka hagna nga gin-author ni Bacolod Congressman Greg Gasataya kag Senador Mig Zubiri nga nagatuyo sa pagpatukod sang ospital sa syudad sang Bacolod kag paghatag sa nagakaigo nga pondo para diri. Ginhatagan sang Senado sang 600 million pesos nga budget ang pagpatukod sang ospital nga pagakuhaon sa 2022 national budget. Sa tion nga mapasar na ang hagna sa Senado, sarang na ini mapirmahan sang presidente para mangin isa kakasuguan kag masugura na ang construction sa madason nga tuig. Ginpahayag ni Gasataya nga handom sang pumuluyo sang Bacolod gamay kaugalingon ini nga pampubliko nga ospital. Suno sa iya, malapit na lamang ini nga mahatagan sang katumanan. Sa number 5, pamuno sa Provincial Agriculturist Office ginpangayuan sa paathag angot sa mga 1 milyon ka pesos nga balayran sa isa ka catering company. Sunod sa kay Attorney Alberto Nelias Jr., ang Provincial Legal Officer, ginpapanaugan sa probinsya sa show cause order si Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino. Nakabaton sa demand letter ang probinsya gikan sa catering company nga nagasukot para sa serbisyo sini nga natabo sa Dupang 2018. Sunod kay Nelias, nakahatag naman sang sabat si Masculino pero wala pa niya ginpalayag ang kaundan sini. Sa pakigpakig-angot sang Digicast Negros X Masculino, iyagin siling nga may negotiation pa nga nagakatabo kag hindi na siya luyag pa nga maghatag sang dugang nga pahayag. Basically, show cause pa man lang na siya, so he already submitted this explanation, but this is for alleged delays lang na nakita sa accounting. Kag sa kung ano man nag-demand ban ang what do you call this, ang catering company with the delays in the payment of catering services. Kay this was the catering services was already performed by the contractor, I think in 2018, and it's still 2021. It's still they're still not being paid. So we actually called on Attorney Masculino to explain. Sa number 4, naghalog na sa karon ang mga quarantine facilities sa mga LGU kag probinsya sang Negros Occidental. Ini kasunod man sang pagnubo sang active COVID-19 cases kung ipaanggid sa nagliligad nga semana. As of May 26, 37% lamang sa kapasidad sa mga Negros Occidental facilities ang okupado, kag 41% naman sa mga LGU facilities. Ugaling sa mga LGU ang himamaylan nga quarantine facility ang puno kag halos puno man ang sagay. Paathag ni Zefford Kaelian, ang Provincial Incident Management Commander, hindi ang tanan nga yara sa quarantine facility ang positive, bangod may yara man sa mga nagahulat sang ilang mga negative RT-PCR test result. Nagasaka panaog man sa karon ng active COVID-19 cases ang Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, antes matapos ang bulan, ginhatagan nila sang konsiderasyon ang pagbalik sang 5-day work week sa Kapitolyo Probinsyal, lakip na ang pagpalipot sang curfew hours. Damlag pa ginsiling ni Lacson nga kun magdangat sa 1,000
ang active cases o kung COVID-19 cases sang probinsya, mahimo nga paliputan ang curfew hours sandig sa hinyo sang maggagmay nga mga negosyante. As of May 26, 1,323 ang active cases sang probinsya sa datos sang PIMT. That is a consideration because like yesterday, there were 42 more new active cases than recoveries. No? So lately we notice it goes up, then it goes down. So actually I still have up to Monday to make the decision. Sa number 3 sa Bacolod City, mahimo na sa karon makatinir sa iya sini nga balay ang isa ka COVID-19 positive patient. Base sa executive order nga gipapanaog ni Mayor Evelio Lunardia, ginapahanugutan na ang isa ka hospital supervised home isolation para sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Wala sang may ginabatsyag nga simptomas o kun may mild o kun moderate nga simptomas. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga makabulig ini decongest sa mga quarantine facilities kag sa mga ospital sa syudad kag sarang magamit sa mga may severe nga mga simptomas. Pero ginatag ni Ang nga kinahanglan anay makapasar sa assessment kag requirements ang isa ka pasyente para mapahanugutan siya nga mag-home quarantine. Isa ka doktor gikan sa accredited nga hospital sang EOC ang mag-check sang sitwasyon sa pasyente samtang yara ini sa ilang nga balay. Ang barangay ang mga responsable man sa pagbantay sa pasyente para masiguro nga hindi ini magwa sa ilang nga balay sa tion sang isolation period. Nag-draft ang EOC sang recommendation kay Mayor nga ma-allow kita sang hospital supervised, meaning doctor supervised nga home care. Pero for certain qualified patients lang, mga dapat may qualification yapon ang home isolation. And that means nga while ara ka sa balay mo, gina-supervise ka, ginatagaan ka bulong. Sa number 2, pila ka mga kababayinan nga nagatiner sa isa sa mga quarantine facilities sang syudad sa Bacolod ang nagreklamo. Ila ginaaligar may nagalingling sa ila sa banyo. Yaring report ni Martigo. Ginsaysay sa Digicast Negros ang isa sa mga babayi nga naka-quarantine sa karon sa Sumag National High School nga ginhimo isa sa mga quarantine facilities sang syudad sang Bacolod ang natabo sa ila kagabi. Suno sa iya, ila lang ginkakibot sang nagpanugid sa ila ang upod nila sa kwarto nga may nakit-an ini nga naglingling sa iya samtang yara nagapaligo sa sulod sang banyo. Isa ka di siya nga gatampi lang siya, and then nagugit siya sa amon, gakurog-kurog sa naghibi siya nga nakita siya nga may naglingling sa iya or may naglili sa iya sa CR. Gilayon nila nga ginlantaw ang bintana sang banyo kung sa diin nakit-an ang nagapanglingling. Ila nakit-an ang isa ka cable reel nga kahoy o kun ang ginarolyohan sang kable kag basurahan nga amo ang posible gingamit sang suspect sa pagtungtong para makalabot sa bintana sang banyo. Ginadudahan nila ang isa sa mga utilities sang quarantine facility nga among may kahilabtanan sa insidente. As in, sala-sala siya. Tapos siya naghimo, Sir Marky, sang gintungtungan to, kung sino man to, ang nagtungtong dito, siya na ang naghimos nga ang suspect ng dali-dali, himos, ambal sa mga upos. Hindi ano yung paghimusa, kay pictura namon. Nga mo na, wala siya Sir Marky, himos niya gid niya. Tapos, dugang sa masala, siya bala kung ano yung niya. Ilagin padangat ang insidente sa in-charge ng facility pero ilagin pahaya nga wala ini mahatagan sang pagtamod. Sining hapon, nagkadto si Bacolod Councilor Renesito Novero para mag-usisa. I will investigate. I will try to see what we can possibly do. At least kung wala na yung mag-admitter, pero nila nga ginataga-atensyon, mapauntat naman lang tayo. Matukan naman lang ang gaypo sila mag-iwan. Luyag naman masiguro sang mga tagreklamo nga hindi na ini matabuliwat sa iban pa nga mga nagatiner sa amo nga quarantine facility gani dapat nga hatagan sang aksyon. Martigo para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa kahapon na pagbuwas ng cease and desist order si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia batok sa isa ka resort owner. Ini mayangot sa reklamo nga pagpangutod sa bakaw kag pag-reclaim sa porsyon sang Sumag River.
Wala gipirmahan sa resort owner ang mga mando pero ginamonitor na sa karon sa barangay ang mga aktibidades sa iyang nga resort. Yaring report. May nabato na sadto nga reklamo si punong barangay Rodney Carmona gikan sa mga fisher folks ang pahanukoy batok sa pagpanapas ang bakaw nga ginahimo sang isa ka resort owner. Ugaling hindi niya man sakop ang amo nga area, amo kon nga wala siya may nahimo. Pero sa nakita nila nga nagatumpok na sang balas kag filling material sa bulwangan na mismo sang Sumag River ang amo nga resort owner, didto na naghimo sang tikang ang punong barangay. Actually, may nabaturan ko na petition from the Panokoy Fisher Folks. Fisher folks. Why ko ito nag-mine? Oo. Hindi naman Panokoy mo, hindi naman ako yung jurisdiction. Mas matigan dito sa piyang kabarangay nga sa kagiging sa kaperas namon. Oo. Sa nakita na namon nga nag-enclose na sa suba, mananawag sa ako nga sige bubo. Ako din ang pag-action ko. Kahapon, ginserbis ang City Legal Office sa Bacolod ang cease and desist order nga ginpapanaog ni Mayor Evelio Runardia nga naka-address naman sa kay Engineer Andre Taculod para untatan ang iyang operation sa bahin sa Barangay Pahanukoy kag Barangay Sumag. Nabutang sa CDO nga may ginpang tapas nga bakaw sa kapin sa 3 tubtub 4 na ka-ektarya nga area kag may gintukod pa nga mini port nga mahimo pa magresulta sa pagbaha. Wala gimpirmahan ang amo nga CDO sa natungdan pero may note sa idalom nga ginbinlan sang kopya sang isa kaging kilala kay Franklin Taculod. Na-serve to pero ang nakakuha to yung naklos siya kay nakabutang sa CDO no sa letter nga gin-serve sa iya nga refuse to sign. Ang babaton sa City Legal nga refuse to sign but nagbilin yung one copy naging baton sa isa sang inablos sa ulo Taculod ng mga plito. Sunod pa kay Carmona, kahapon may dump truck nga nagtingwa nga magsulod sa area pero wala iniging pasugtan sang City Legal Office. Nagsugod na ang barangay sa pagmonitor sa resort kun bala ilagi na sunod ang ipapanaog ng CDO. Monitor ang seasonal ready naman sa City Legal. Pero si Gio Brato, katuan na pa-stop ka, siguro. Ano matabo if ever ba wala sila nagunta? Ano pwede mahimo? Siguro pasirahan na ka wala ko ang enforcement sang City Legal. But na barangay is will assist to City Legal. Assist City Legal kag sa tingato nga kapulisan nga balo naman ang 8 9 kag makadto na sa site Bisan ng Community Environment and Natural Resources Office nagsilig nga wala sila maka-issue sang permit kay hindi pwede mapangtapas ang bakaw kay protected ini sang layi. Gani ang senero magaserbi nga witness kag ang barangay council sang Sumag ang mangintag reklamo sa kaso nga ipasaka buwas o kun sa Lunes batok sa resort owner. Gigatuan sang Digicast Negros ang opisina ni Taculod sang Martes pero wala siya didto. Nagbilin sang contact number ang reporter pero wala sang text kag tawag na baton gikan sa kay Taculod. Pagkahapon ng iyang staff sa opisina ang nagsiling nga hindi man siya nila makontak. Sunod pa sa kay punong barangay Carmona, nakabato na siya sang kumpirmasyon nga nabato na sang DENR sa National Office ang ilang reklamo. Sa Good Vibes, paggamit sang plastic sa syudad sang Bago ang hindi na pagtugutan sumugod June 24. Sa post sang The City Bridge, ang official newsletter sang Bago City, ilagin anunsyo nga sa idalom sa City Ordinance 2012, ginalimitahan na ang paggamit kag ang pagbaligya sang single-use plastic, cellophane kag sandbags bilang pamutos, pati na ang paggamit sang styrofoam bilang suludlan sang pagkaon kag ilimnon. Hindi naman pagpasugta ng pagbaligya sang plastic straw, plastic utensils kag stirrer. Wala naman ginatugutan ang paggamit sang balloons, plastic nga banderitas kag lighted lanterns. Ang dapat usaron amo na lang ang bayong, tela nga bag, papel, basket nga ratan, malapad nga dahon kag kasubong nga mga materials. Ginahaylo man ang commercial establishments nga magpatigayon sang Bring Your Own Bag nga programa. Initanan para malikawan nga magbara ang mga suba, sapa kag alagyan sang tubig nga ginahalinan sang pagbaha. Ang madakpan nga nagalapas ang may nagakaigo nga penalty daw. Barb ka namin paminsaron nga subong ang mga tao naghatag nagit important sa environment no sa mga amonim lang mga move. Medyo mabudlay siya talaklaron but ginasuguran na amat-amat. I hope Ming it's not too late para sa tagsa-tagsa na sa whether sa balayta sa aton nga LGU. Kag Ming no doon nagbalik ka sa sinuna. Bago pud ka sa una sa nanay ko ang pangupra may fishnet. No, mga amula-amula.
So, nakita ko na. Isang bata Ang pa yung putos- gamay-gamay pag ito yan. Doon, screen nga bag. Ang putos newspaper, no? 1960s, nag-origin yan. Grabe ka. Pero at least nakita ta lang kailangan nila ta naghihimuon for now. Sa nakakita ta nga resulta sa nagakatabo sa palibot ta. Diba? Si San Carlos na obra niya na. Oo. Kag nagdumduman kung may mga feature to sa una nga may mga certain nga mga baligyan stores nga biskan isa lang kadlaw nagapatikayon sila sa Balantayan si Bago kung mahimo niya, pwede ta mahimo ta na. sabay pa. Kaaga po itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.